Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kag pagkaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-balo kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak ing kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo maybuloan angod sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ag ang mga silot sini, ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampublikong Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakatinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa
Provincial Jail. Makigupod kita sa ina pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ina kalipay, kag pagantos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyang na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, na akig si Inday Dalia kay Dixie, sang sugiran niya ini, nga may kirida ang yabana. Nagdugang pagid ang kaakig ni Inday Dalia sa iya, sang ang balansa ni Dixie, nga tumboy ini, kag naluyag sa iya. Ganigin pahalin siya, kag ginambalan nga hindi na magbalik-balik sa ilabalay. Gani, pati ang akon pagpanglabada, ginpauntat man ni Inday Dalia. Kaginsugid ina ni Dixie sa akon. Samtang si Dikoy naman, nakibot sa makita si Dixie, nga hubog kag nagakamang sa duta. Diri sinigabahin, padayunon ko ang kasugpon sang akon pagsaysay. Diri sa Provincial Jail. Dixie? Nano ka? Nga nagakamang ka sa dalan. Hubog ka? Gani ka man nabi mabasted? Hindi kayan magkamang sa dalan? Ano? Dali, tintog. Agubayon ko ikaw. Dalon ko ikaw pauli. Sino ka gani? Do, man ako makakilala sa imo? Ako si tatay mo. Ha? Si tatay di ko nga bana ni Taseng? Kakamay ni Dixie? Oo! Anong natabusin mo? Nga nagpahubog ka? Kabalo ka, tay. Gusto ko na ganyan magwa sa panit ko. Ano? Nanagsalang ako mag-igugma. Pag napasted ko dayon. Kag sinong lalaki nga nagbasted sa imo? Babayi, tay. Babayi. Ako ya, lalaki. Hinugay ka ganit, ha? Ala, tindog! Tindog ang maglakat. Kaya gubayon ko ikaw pauli. Naano si Dikoy? Naano si Dixie? Nahubog! Nahubog? May nga Karoon na lang pamangkot, iplastar siya sa katre. Dason trapuhis yung mainit nga tubig. Agod nga maumpawan. Ate, oo. Oo, Dikoy. Ote, ano ang natabo? Nga nagpahubog si Dixie? Nabdan ko siya nga nagakamang sa dalan. Man hindi na siya makasarang maglakat mo. Man hubog. Nabasted siya kuno sa pagigugma. Ano? Kag sino ang nagbasted sa iya? Sino nga lalaki? Hindi lalaki, kundi babaye. Anong siling mo? Kag sino ang babae nga ina? Amo nang wala kumabalan. Ang buot ko ya silingon, babae ya si Dixie.
Hindi ba lang nga nagsiling na ako sa imo nga tomboy si Dixie? Naluya gani siya sa isa ka babae. Amo na nga nabastid siya. Kag kumo nga ginakabig yang lalaking kaugalingon niya kundi nagpahubog siya. Apang sino naman nga babae ang naluyagan niya? Amo na gani ang wala kong mahibalan, tigaged. Boo! Bisit ka bata na si Dixie. Makauluya ka. Maayo pa nga nagkaplog ka na lang. Sang sa magtumboy ka. Hindi na siya makabate. Kay hubog pa. Oh, nagahuragok pa na. Hulata nga makabugtaw siya. Maudi ko'y. Do sa hindi ka ako makapati nga mag-amo sila si Dixie mo. Do hindi ka ako magpati nga amo ina siya. Kasakit sa ulo ko ba? Maayo kay nakabugtaw ka na. Ba? Adlaw na galit, nay? Anong natabo, nay? Ano ang natabo? Oy, nakita ka ni tatay mo nga nagakamang sa dalan. Kay man, hubog ka. Ha? Ako nahubog? Never! Hinugay, nag-ani Dixie ah. Mabutig ka pa? Sino ang babae nga nagbastid sa imo? Ha? Ano niya si nanay man? Ano nga bayi man? Hindi ka nagani magsagad sa pamaliban, Dixie, ha? Kay abot ka na. Tumboy ka gali nga maldita ka? Sino nga babae ang naluyagan mo? Ay, nay. Wala ko ya makaibalo sa ginapangwakal mo ya. May imos na ko, nay, Malakat na ko. Sa diin naman? Sa pwesto na mo ni Marit, nay, May pick-upon pa ko galing na ukay-ukay sa pier. Kat ko, nay, Oy, Dixie! Mag-inom ka na sa kape! Oy! Ato na siya, ho? Wala siya magsapak sa akon? Hindi. Tumboy gid gali si Dixie. Tumboy gid gali siya. Ginsugiran ako ni Nicoy nga tumboy si Dixie kag ginbasted siya sang isa ka babaye. Gani ginsuklaan ko siya pagkaaga sang pagbugtaw niya nga isa siya katumboy apang wala niya ginako sa akon. Sa pagpadayon ko pagid. Nakatawag na ako kay Papa Reden. Ati Mayo. Mayo ka na katigayon ka. O ti ano, nakahulam ka bala sa isang kwarta? Wala. Nga ahaw? Wala siya sang ipahulam sa aton. Kay ang matuod. Ang amo ni Gusyo, nagapamirdi na sadto pa. Nagapamirdi? Oo. Kag amo galiin na, nga nagapamilit siya sa ako nga ipakasal sa anak sang kumpare niya. Bangod gusto niya, nga makabulig sa iya para nga babatak ang amo ni Gusyo. Pero nagpamilit ako, nga sa imo ako mapakasal. Kag amo ina nga wala siya sang mapahulam sa aton. Kag buluto mo na lang kuno sang bangko ang negosyo niya. Amo gali? Naluoy gid ako kay Papa Reden. Kag naghinulusol ka nga nagpakasal ka sa akon? Wala Wala ako maghinulsol. Kinahigugma ko gid ikaw, Reden. Kag nalipay gani ako nga ikaw ang ginpili ko. Amo gali. Sige na lang Mangita na lang ako sa paagi. Hindi ka magpalibog May insurance ako. Kag madali na lang nga tumamature. May insurance ka? Oo. Pilang insurance mo? Mga 10 ka milyon. Uy, kadako man gali? Oo. Si Papa ang nagbayad sang premium sina. Kag sa dason ko nga tuig, mamature na ina.
Kagriden, isa ka sa akon beneficiary didto. Matuod ka, Dalia? Nagsiling si Papa nga kung ano gid man ang matabo, hindi ako mangin kaluluoy. Magamit ko nga akong insurance. Kag wala gid ako magsala. Pwede ko na atong ma-withdraw kung mag-mature na. Kag ang kwarta, ikapital naton sa ato negosyo. Aba, oo. Oo, Dalia. Oo. Ay, may paglaong pagani kita nga makanegosyo. May paglaong pagani kita. Aba, oo rin. Oo. Ano? Sa madason pa nga tuig gali kita makakwarta? Oo, gani. Sa matasun pagatuig. Kadugay pagali. Pila man ang tinuig man. Hindi mo na mabalaan. Tapos na. O hamak mo ha. Napuno ka milyon. Kag ihatag inatanan sa ako ni Dalia. Redin, manakayon dayon kita sa iban nga pungsod ha. Oo Subong paragadaan, magpangita ka na sa beach nga pwede na ito matiniran. Oo. Oo, Redin. Sa maano na ako subong, Redin. Palangga. Si Dixie na. Naglabay naman siya diri sa amon apartment. Kag nagatulog siya diri oh. Anay kagani. Kitawgon ko siya. Hoy! Dixie! Dali di bala anay? Oh. Ara na siya. Nagapalapit na siya sa akon. Apang hindi ko pagbuksan ng gate. Ari na ako, Dalia. Hoy! Nga aga kag hapon ka nga nagaagi-agi diri sa tubang sang amon apartment? Gusto ko lang nga makita ka, Dalia. Kag nga nga gusto mo ako makita? Ginahigugma ko gani ikaw. Nagbuang ka na bala? Hindi mahimo nga maghigugma ka sa akon. Kipareho kita nga babayi. Ikaw lang yung babae nga ginigugma, Kuya Dalia. Ikaw lang yan nagpagwa sa akong pagkalalaki. Galing kay nabilanggo lang yung lawas ko sa isa ka babayi mo. Pero sa pila ka adlaw, mahilway gid ako sa lawas ko nga ini. Mahilway gid kuya. Husto na ina ah. Maghalin ka na ha. Kag hindi na ako maluyag nga makita ka pa dire. Halina! Dalia, hindi lang pala pagbuhata ina. Tuma na ya sa akon nga makita ka lang. Maluoy ka man sa akon ay. Bisan nga makita talang kaya. Kumplito na yung adlaw ko. Ginahigugma ko gid ikaw mo. Dalia, magupod ka man bala sa akong kaon. Kaya iyan yung bana mo nga ina ah. Ginatunto ka lang sina niya. May babayi na siya nga iban. Kag hindi na siya sincere sa imo. Pero ako ya Dalia ha. Sincere gid ko ya sa imo ya. Handa ko ya magpatay para lang ya sa imo. Hoy Dixie, hindi na gani ako maluyag nga maglabay-labay ka diri sa amon apartment. Halina! Oo Dalia ah. Mahalin na lang ko ah. Pero hindi ko ya maguntat sa pagkadto diri sa imo para nga makita ka. Kay bisan sa malayo lang ya ah. Basta makita ko lang ang manyag mo nga nawong. Okay na inasakon. Halina ah! Oh, daw hindi mahing mudo mo subong ha. May natabo pa na Dalia? Nagainit ang ulo ko kay Dixie ah. Dixie? Hindi ba lang nga amoy ng labandera mo? Amo nang bata sang ako na labandera ah, nga si Chay Tasing. Oti, nga maitit ang ulo mo ho? Ginabuisit ako sa babae nga ato ah. Nga agani. Tumboy siya mo. Tumboy? Oo. Kag nagapangaluyag siya sa akon. Ano? Oti ano? Naluyag ka man pala sa iya? Wala ah.
Amo gani ina nga wala na ako nagapalabada sa iloy niya. Hindi ko ya maluyag nga makita ko siya. Apang sige gihapon ang iya labay-labay diri sa aton apartment. Para kuno nga makita niya ako. Amo gali. Kadamo pa sang ginakutso-kutso niya sa akon. Ikaw kuno nagaluib sa akon. Nakita ka kuno niya nga may babayi permi nga kaupod. Ano? Katunto. Kutsu-kutsira ganing babae nga ina? Matuod bala ina Reden? Ay, kag nagpati ka man, abnormal ang babae nga ina. Makita ko na sa ganit, tukapan ko na siya mo. Gusto mo? Hindi na Pabayin na lang siya. Ang himuon mo na lang, isira mo pirming gate naton para hindi na sa makasulod dire. Basib na kung magpangawat dire sa ato na. Oo Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na tumataloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton platuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton platuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas sang tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang